of Plazuela 2. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nang mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pag. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ngayong hapon sa tanan, good afternoon sa inyo mga kabombo. This is Tita Regine. Hello, hello. Lunes na naman kita, balikay kita. It's a beautiful, wonderful day.
holiday. Nagayum-yum ka mo, day. Especially sa mga nag-holiday dira. Enjoy! And please, sa mga luyagman, nagapamati sa mga luyagman, interesado gid nga makashare man diri. This is the perfect time. So take chance nga makapungko ka mo and then ma-type ninyo or masulat ninyo ang iyo naman nga luyag nga i-share diri sa kahapon lamang program. Very easy. I-type nyo lang ina and then i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man nga ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Is the 21st of August. Kag balikay kita sa pagdulong sa inyo sa mga panibago na naman ng mga istorya diri sa kahapon lamang program. So ari na ato ni ambahanon para sa inyo tanan. From the Bombo Music Festival, from Dante Beriong, Kabuhi, sang Kabuhi ko. Good afternoon. Sa kada adlaw nga ikaw, ako nga madumduman. Nagakabala ka ako sa imo kahintangan. Kung sa diin ka man subong, akong gid nga mabatiyagan. Ikaw sa gihapon ng ginahuptan sang akong nga dugha. Kayang akong nga pagpalangga sa imo, hindi na gid magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo hindi na gid magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Kung sa diin kita talon sang aton kapalaran, kung ano man ang aton nga madangatan, himpit nga pangako nga hindi gid pagtalikdan, nga mangin kaupot ka sa mga pagtilaw sang kalibutan. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi na gid magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi na gid magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Sa pagsalop kag sa pagbutak sang adlaw, dala ang tuman nga kahitlaw. Padayon nga ikaw akon nga hulaton sa akon kagipusoon. Kaya akon nga pagpalangga sa imo, hindi na gid magbago. Sa malayo kaman no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi na gid magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi, ang kalipay nga putli, ang kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi, sang kabuhi ko. Ang inyong mga istorya, amo ang kabuhi ko. Gani padala na ka mo diri, ha? Hindi na mag-shy-shy pa dira. I-join, i-share ang inyong mga experiences, ang mga man namin ninyo, ang mga inagihan sa kabuhi especially. And who knows, masika mo pa ang ating nga mangin lucky winner diri sa KLP, makaistoryahan na kita and at the same time, makabaton ka mo 1,000 ka pesos nga premyo.
Oras naton, it's 14 minutes after 2 o'clock. Kag-ari na kita, sugod na kita basa sa atong first story. Nagikan sa Kainong Moring, sang 4th District, sang Iloilo. Dearest Tita Regine. Mayong hapon sa imo, kung sa tanan nga mga maukod nga tagpalamati sa imong programa, ang KLP. Ang akong story, sa dong nag-eskwela pa ako sa elementarya, kag primera, sa amon Banwa. Kaya wala pa sang eskwelahan, diri sa amon nga barangay. Mga 2 ka kilometros ang layo sa amon balay. Kag sadto nga mga tiyempo, malaka pa ang salakyan. Diri sa highway, ang kalsada, ginakurita namon sang chalk, kag maghampang sang lastiko kag tansan sang soft drinks. Tita Regine, isa man ako kamasabad sa sulod sang eskwelahan. Isa sa to ka bes, samtang nga nagsulat ang maestra sa blackboard, nabalikdan niya ako, sining amon nga maestra, nga ginakuhit ko sa talinga ang tupad ko nga classmate. Ginhaboy niya sa ako ng eraser. Nakita ko nga iguon gid ako. Sa amo nga tion, nagkuob ako, kag ang naigo amo ang classmate ko nga babae sa likod ko. Kag nagsagad sang hilibion, kag nagdugang ang kaakid sa akon sang amon nga maestra. Gingurinat niya ako. Ikaw gid ang tama kasalawayon. Gwa sa may portahan, kag magtindog ka dira. Dala ang imo nga notebook kag magkopya nga nagatindog kag hindi ka maghalindira. Tita Regine, kung hindi ko matapos ang akong ginasulat, Tita Reg, ginasunlog ako sa akong mga classmates nga most outstanding pupil of the year o galing sa kakulitan lang. Abi mo, damo ako sang nahimo nga salawayon sa mga classmates ko. Isa sa duka bes, samtang nga nagalakat kami sa schoolmate ko sa may kahon. Anong gadgad ang akon nga ginhaboy ko siya sang puga o ginhaboy ko sang puga ang ginaagyan sang akon upod-upod permi pakadto sa eskwelahan sa may turugban sang Carabao kag nag-asik sa bayo niya nga puti, no? Sang sining upod ko ang lunang. Dayon ko kuyampad pakadto sa among nga eskwelahan. Pero ang upod ko, nagpauli na lang. Pero bisa na muna ina ang ginahimo ko sa iya. Pero pagkaaga, upod naman kami gihapon, pakadto sa eskwelahan. Kag wala siya sang pagdumot sa akon. Kag hingalanan lang naton kay Rudy. Pakadto pa uli, naga-upod gid kami permi, Tita Reg. Si Rudy, dako siya sang sa akon. Kun una siya gwa sa kwarto, ginahulat gid niya ako, kag siya ang ako niya best friend sa amon nga barangay. Isa pa gid ka bes, samtang nagapauli kami nga duha, kay sadto, may ginapanghatag bala nga powdered milk sa tanan nga mga kabataan nga nagaeskwela. I remember this. So tagtatlo ka kutsara ang ginahatag sa amon kada isa, kag ang ginasudla namon ang papel nga bulsa nga ginahimo namon. So, sang pagpauli na namon, siling ko sa iya, ubos ng imo gatas. Sabat ni Rudy, wala na. Siling ko sa iya, may ari pa ko di. Kag dayon, gindaho ko sa iya, nga halos tunga pa lang ang ako na ubos. Ginbubo niya sa iya baba nga nagatanga ang amo nga gatas. Abi mo, Tita Regine, kung anong akong ginhimo? Ginhampak ko ang papel nga may sulod nga powdered nga gatas. Abaw, tita, ginpus nga niya ang gatas nga daw nagaaso. Ayala, grabe ka gidya. Pati ang iya mata nasudlan man. Oh, so dayon ko yampad ko naman nga ginalagas niya ako. Pero tita, pagkaaga, upod naman kami pakadto sa amon eskwelahan. Salig ka lang, ha? Buot-buot si Rudy, ha? So kung kaisa, ginasakop niya ako sang iyang sudan.
Pero nagabalos man ako sa iya, Tita Reg. Kay sadto nga panahon, 10 centimos lang ang soft drinks. So kung may pisetas ako nga balon, nalipay na ako. Kay tag 5 lang ang bakya nga tinapay, nga daw mga smagol kadalag ko, tuod. Ang sini, tita, 25 centimos, balcony na ikaw. Ba, ang panyaga mo sa lapi ay busog-busog kagid. So halin diri sa 4th District, 30 centimos lang ang plete, pakadto sa city, tita. So balik ko sa story namon sa best friend ko. Isa naman kahitabo nga ginhimo ko sa iya, sang sirana ang klase. Nagahinampang kami nga mga bata. Ang ginahampangan namon, damo mga kahon or damo mga kasla, inang kahoy bala nga ginabulong sa mga bali. Abi mo kung anong akong ginhimo, nagkuha ako sang luto nga bunga sang kasla. Ginpanitan ko, kagintawag ko si Rudy, nga upod si Linda, ang babae namon nga kahampang. Siling ko tita sa ila, mananam ini, namit, nam. Ginakaon ko man abi ko no tita Reg. Dayon na ngayo sila sa tag-isa kaliso, dayon ko dali-dali nga magpauli, siling ko sa kaugalingon ko, basi matamaan sila, kay makahililo kung matamaan ikaw, kay mananam gid man ang sabor sini. Nagtilawan ako pero jutay lang. Mga 3 ka oras ang nakaligan. Ang duha ka iloy ni Rudy kag ni Linda nagsugataay. Siling ni Nay Leoning, "Mare, nagaano ikaw, Mare?" Siling niya, "Nagapangita ako sang dahon sang kamote kag kalamay. Kay ibulong ko kay Rudy, kay sagad sang suka." "Ay, abaw, Mare, amo man ako, Mare," siling ni Nay Titang. "Ay, kamote dahon man ang akong ginapangita, kay si Linda nagsuka man." Tita Regine, ang akon kakulitan sadto, kung akon madumduman, daw halos kugid malipatan. Kami isa sa dukation, nga elementarya na kami ni Rudy. Natunok ako sang dalingag, sang burot, kay nanguha kami bayabas sa may talon. Ang duha ko kadapa-dapa, puno gid sang tunok. Husto ko lang ipungko. Dayon gintawag ko si Rudy, nga buligan niya ako. Kay tungod hindi na ako makalakat, ginaba ako ni Rudy hasta sa balay. Nga kung kapila gid niya ako ibutang. Kagabi mo tita, 42 pa kabilog ang nabilin sa akong dapa-dapa, nga nabali sa sulod, nga ginsibit sang akong lola. Ni. Nagaplanito balahibo ko. Anyway, sa malipot nga istorya, hasta nadalag ko kami ni Rudy, mahirupid kami, labi na gid kay ang iya pakaisa na pangasawa ko. Tita Reg, diri ko na lang tapuson ang akong story sang bata pa ako. Ang tagsulat, Nong Mori, sang 4th District, sang Iloilo Province. And may God bless us all. Ba, kung ako imo nanay, lusiun ko gini ka. Kagbitinon. Ang imo talinga. Grabe ka abadon, grabe ka super kulit. Pero ikaw, ha? Nagapang-harm ikaw. Imo ya utis-utis lang, pero harmful sa imo nga mga playmates. Di imagine? Halitan mo sila ya, pakaunon mo to sila sa poisonous gali to ya siguro, no? Kung tamaan ikaw, kay ti mahubog ikaw, ti look, kung ano nagkalatabo to kay Rudy, kay Linda, nagsululuka sila. Bako na balaan to ba isang ilang mga ginikanan, ambot lang, kung anong ginhimo sa imo. Tapos number 1, kagigali sa classroom. Number 1, nga abadon. Super kulit. Super pasaway. No wonder, no? Kapila kaihan nga
basta ginaboy sang sang eraser sang imo nga maestra. Ay nako, abot lang gid sa imo. But you know what, maswerte ikaw, may BFF ikaw nga kaangay ni Rudy, nga bisan ano ka pangulit mo sa iya, bisan ano ka pang sasko mo sa iya, sige lang gyapon, no? Friends ka mo ya gihapon. Pero kung sulion ta abi, kung ikaw man abi ang ginamo sa do ni Rudy, ano ay no ang imo yang himuon, would it be the same reaction ayhan kay Rudy? Miguhon mo gyapon siya, as in ubdanay gihapon ka mo sa inyo nga pag-eskwela. Looking back, no, ay kung wala pagid man kita sang buot kada mo sa mga katuntuhan nga aton nga madumduman nga himuon, but we can only look back, no, with a smile. And subong, timayo mo na ang magkitaay ka mo ni Rudy, nga pakaisagli sang imo nga napangasawa, at least damo ka mo sang istoryahan, kung nagliligad lang ang paghahambalan. No morning, thank you so much Gida sa istorya nga ini. I'm sure kadamo sa mga makulit man dira, no? Nga mga kabataan makarelate sa imo, or maybe ilang nga mga parents makarelate gid sang imo nga gid pang share diri sa aton. Base sa mga ginahimo man probably sa ilang mga kabataan. Anyway, thank you so much gid. Ang aton nga oras, it's 2:25, magapanabalik ang KLP. Pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahitala. Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga palengke winners. Ako si Maricel Libuna, taga Barangay Cabugao Norte, Pabia, nagaedad sang 44 years old. Nagdaog ako sa swerte sa palengke 2023 sa Pabia Public Market. Nabaton ko ang akon nga premyo nga 500 pesos kag isa ka balde nga orokan nga 800 pesos nga puno sang grocery. Ari ang ako nadagaan isipon ko. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. Gamiton ko ini dugang sa school supplies ang akon kabataan nga dali na lang bukas ang klase. Swerte gid ang akon nagamit nga proof of purchase nga Silver Swan soy sauce. Gani ginaagda ko gid kamo sa pag-intra sa Bombo Radio sang ila promo sa Star FM. Gapasalamat gid ako sang akon na dag-an sa mga product sponsors, kag sa Bombo Radio, kag sa Star FM. Basta Radio, Bombo, Star FM, it's all for you. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics. Agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Ikawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan
na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. With Tita Regine, if you can recall, sa Saturday, nagsugod kita basa. Sining sulat ni Aquarius 18 sang Iloilo, kung sa diin, she was telling us about her problem sa iyang husband. Kay dito ni siya, nagato siya sa abroad, and then ginambala niyang iyang husband, no? Nga hulaton mo gid ko ga, ha? Meaning mo pa kabuot kay gidda. Kay matrabaho ko to dito sa abroad para nga makabulig ako sa imo kag para nga mas mangin maayo man, no? Ang aton nga pagpangabuhi sa aton nga mga kabataan diri makabulig ako. So okay pa ang iyang bana, no? Kag siya sa mga first few months kay naga video call and then naga-text. Tapos, gulpi lang, mga 3 months lang after, gakabato na siya sa mga wrong sent, kaya mga messages, alin sa iyang husband. May ginahambalan nga, nagsakay na ako sa jeep, love. Siyempre, glalain siya, suknaan niya ba na yan, ang itawag mo ko nga love, kaya titawag na yung duwa, ga. Palusot ang husband, nagambal siya nga, hindi kaya gusto haw, nga tawag ka nga love. Tindigin siya maributay, no? Daw feeling yun, nag-iba, nag-idyang iyang husband. So, amo to nga nangusisa siya sa magulang niya sang iyagid nga bana. Kag dito, nga nahibaloan, nga may ara gid man gali. Confirmed, may kirida ang iyang bana. Kag kung mag-date kuno sila sa mall pa na, nga ginaubrahan sang iyang husband. So, dito na nag-away na sila permi, like hindi na makatext ang iyang husband, damdamo na, nagasululod sa isip niya. So, syempre galalain siya, and then permi lang siya gahibi. Tapos, hindi siya yaluyag, nga mangin broken family sila. So, hibi lang siya, matulog siya, may ibi siya, pabugtaw niya, may ibi siya. Tapos, pala marok iya nga mga mata, tapos yun po mga coaches sa iyang amo, kung may problema siya, di mo to, isugid niya ang iyang problema, party sa iyang husband.
Ti do na intindihan ng sa iyang amo. Tapos kinabalan siya kung gusto mo ti puli ka anay, kaya tagantay ikaw sa bakasyon to fix your family problem. So sa laktod, nagpauli siya, bisan nga 1 month pa lang, or 10 months pa lang tong iyang naobrahan dito. Laya syempre natapos ang iyang kontrata, pero nagbakasyon gidi siya. So wala siya dalang kwarta, nagpauli gid siya para lang masolbar ang ilang problema sa pamilya. So sang ari na di siya sa Pinas, dito pagid ngati nakasugid ang iyang bata. Mama, bimublad na kami blama nagkaon upod sa girlfriend ni Papa. Gilalain pagid siya. Tapos ang husband bala, wala ang istorya sa iya kung magpauli adin sa work. Nagadiretso inom, ti amo to gilalain di siya katama kay gusto niya taning istoryahan kung anong ilang nga problema kag kung ano ang mahimo para nga ma-save pa ang tanan-tanan. Pero ti do sa wala man lang sa iya nga husband. Ti amo na iya nag-ininom siya, ti na init-init na gid siya one time wala lagi gindunganan man sang inom. Bawgin straight niya kuno inom ang long neck to nga galalain siya ti didto medyo nagwara siya kay tibog na siya mo, pero kabalo siya kuno sa iyang ginahimo. Ti ginsuk na anya ang iyang husband. Ti amo to wala man gyapon no, sula lang gid. Ti sang ulihin na init-init na gid siya, no? Tinangaba siya sa iyang husband. Kung mo sina, sige, mabalik ako dito sa dito sa abroad. So ulihin na kay Tido, bala ang husband bala daw wala man sa siling no nga ginaako niya ti ginahambal niya lang ati sige lang no madula lang na no ang aton nga problema, pero ti amo to daw wala man nadula ang ilang problema. So wala gid siya gahambal-hambal. Ti gusto lang tani man nga maistorya no ang iyang husband until nga tiging kadtuan niya lang gid ni ang babae. Dito magali daw may previous na daw may prior niya gali ang istoryahan ay ang iyang husband kag ang babae nga tikon mag-abot na to magsinok na anay kung anong hambal sang husband oo lang, but anyway. So natubangay sila nga tatlo, ipasikto yang iyang husband, sino gid ang mga pilion, ako o kun siya. Ang ginbili isang husband sa tubang sang other woman, siya kagang ila mga kabataan kay ti sa iya kuno siya may kabataan and then kasado kuno sila nga duwa, so siya ang pilion sang iyang husband. So she thought okay na to. And then naman to nagbalik siya, but only to find out no nga ti sige man niya gali gyapon na relationship sang iyang husband kusang sininga babayi sila man niya gihapon nagakontakanay pagali sila ya gihapon no. But anyway, so nagabuto siya, galalain siya gihapon dumalukso siya kuno sa building pero gasulod lang sa iya isip ang iyang mga kabataan. And then hasta nga ti daw na confirm no nga amo na daw wala na gid kay kung siya lang niya gusto niya pa nga i-solve ron pag ilang problema kay hindi gani siya gusto no ma-disintegrate sila as one family. Apang ang natabo is that nabalaan niya no nga didto na gid nag-upod gali ang iyang husband sa babae tapos nagabusong na ang babae. Okay, so sa sini diri kita magasugpon sang istorya ni Aquarius 18. Tita Regine, sa ara na ako sa abroad, tita 1 week pa lang ako tita, may nabato naman ako ng mga text alin sa mga kaupod niya sa work, nagapanugid, nga permila nila makita ang bana ko, kaupod naman sa iya babae. So, na to, no? Dito naman, permi na kami nag-aaway tita, kada tawag ko sa iya, ginasing alana niya ako, dangat, nga naglalai na gid ang away naman, nagalala na gid. So after a few weeks tita, na-disgrasya ning husband ko sa motor tungod hubog. Gipabalo ako sa magulang niya, mayon man kay wala man siya natamaan, nakagwa man siya dayon sa hospital tita. Abi ko mabag-o na ang bana ko tungod sa natabo sa iya, pero nagsala ako tungod didto pagid nga didto siya nagkapit sa babae. Ti ako tita wala ako may mahimo tungod asta na ako sa tawag. Kada tawag ko puro away na lang kami. Puro masakit na lang at tinaga ang mabatian ko sa iya. Pero, di gid ako nag-give up, tita. Maski nga permi kami nag-aaway. Ginaisip ko nga mabuo ko pa ang pamilya ko after nga matapos ko ang contract ko. Nagligid ang mga binulan, tita. May nabaton ako nga text halin sa magulang sambana ko
nga nag-upod na ang bana ko kag ang babae niya nag-upod na tungod nagabusong na ini. Didto kag nag-give up na ako tita. Pero mi na lang ako nagahibi. Wala asang adlaw nga wala ako nagahibi. Kisa tita samtang nagaobra ako nagahibi ako. Ang ginahimo ko, nagasulod ako sa CR kag didto ginabirahan ko hibi. Kung mag-okay na gani pamatsyag ko, manghilamos ako. Pag ginahambalan ko lang kaugalingon ko, nga kapit lang self, pensaron mo, may bata ka nga nagahulat sa imo. Kisa tita may point na kaisa nga nami na lang maglukso sa building, pero kadapiyon ko sa mga mata ko, makita ko si Mama Mary nga naghahambal. Kung mangin matay ka, kaluluoy ang mga bata mo. Kag dira nga mahimasmasan ako tita. Giniisip ko na lang nga kailangan maging matatag ako, alang-alang sa mga bata ko. After a few months, tita, natapos ko ang contract ko, pero wala ako nagpuli. Sa laktod, nagpangita ako sang bag-o nga amo. Gindula ko ang tanan nga contacts ko sa bana ko, pati sa pamilya niya, tungod gusto ko na maka-move on sa iya. After 2 years, tita, natapos ko naman ang contract ko. Nagpauli ako, kag okay naman ang akong pamatsyag. Wala na ako sagad hibi, kag hambal ko, time na nga makaatubang ko ang ex-husband ko. Sang-ara na ako sa Pinas, tita, natural. Ginhandaan ko gid. Sa 2 years nga wala ako nagpuli, nagpagwapa gid ako, kag nagpa-sexy. Pagka next day nga nagabot ako tita, naglagaw ako sa workplace sa akong ex-husband. Kada makakita sa akon nga mga kaupod niya sa work, nagakatingala nga nagbago ako. Daw dalaga lang daw ako. Wala ko gin-expect tita. Nagkita ay kami sang ex ko. Nakita niya ako tita, kag nakita ko sa iya. Nakibot siya nga nakita niya ako. Hambal niya sa akon, ay, nag-abot ka na gali. Sabat ko sa iya, di kumusta ka na di? Hambal niya sa akon, ari, amo man di hapon. Nangamusta siya sa akon, pero wala ako na siya ginsabat. Ginkadlawan ko lang siya, kag magtalikod tita. Sa nagalakat ako tita, didto nga nakahambal ako sa kaugalingon ko, nga totally naka-move on na gid man ako. Ang pagpalangga ko sang una sa iya, ang paghigugma ko sa iya sang una, tanan ina nadula. Tungod sang kasakit nga ginhimo niya sa akon. Before matapos ang akon nga bakasyon, tita, nagkadto ako sa barangay hall sa diin nag-estar ang ex ko. Ginistorya ko ang kapitan nga mangayo ako sustento para sa mga bata ko. Nagatubangay kami tita sa kapitan. Nagistoryahanay kami. Kag ginabasol niya ako, kung wala lang daw ako naglakat, wala naguba ang amon pamilya. Hawa ko sa iya, ikaw ang naguba sang family ta, kay ikaw ang nagpangita sang iban. Wala mo gid ako ginhulat. Tapos nagambal siya sa akon tita, nga kung magbalik siya sa akon, batunon ko pa daw siya. Hamba ko naman sa iya, nga hindi ka happy sa life mo subong? Pasensya na, hambal ko sa iya. Naka-move on na ako. Maskin wala ka, mabuhi ako. Oh, di ba? Diyan ba ko sa iya? May istoryanay kita subong para sa mga bata. Kay responsibilidad mo nga mahatag ka sustento sa ila. Tungod legal ang mga bata mo sa akon. 3K na ang ginpangayo ko sa iya tita. Nag-agreement siya sang primero. Tapos okay pa, no? Makahatag pa siya sa ginagrihan namon. Pero after a few months, wala na siya naghatag. Kaya ang rason niya, kadako daw ang ginapangayo ko para sa mga bata. Wala ako may mahimo, tita, tungod kalayo sa akon. Pero, nagbakasyon ako liwat, ginpatawag ko naman siya liwat sa barangay, kag dito, nag-atubangay naman kami liwat. Sang-ara na naman kami sa barangay, nipamangkot siya sang kapitan, hambal yan sa ex ko. Ano natabo? Nga ari naman ang asawa mo. Abi ko okay na, nga mahatag ka financial support sa mga bata mo, nga ari naman siya. Sabat niya sa kapitan, tita,
Ano ang backup? Kay kadako gid ang ginapangayo niya. Nabudlayan ako daan, kay may ginagatas pa ko. Kulang gid katama ang sweldo ko. Yun sa batches ng kapitan, tita nga. Balaan mo gali, nga nabudlayan ka nga nagpangita katagid sa isa mo ka pamilya. Kay hindi ka gali kasagod sa duha ka pamilya. Intsakto lang magduko ang bana ko, tita. Ginabalan siya ni kapitan, tita. Nga buliga na mo ng asawa mo, tungod legal siya. Bahala ka na magpangita sang inugatag mo para sa mga bata mo. Kay kung iakusar ka sang asawa mo, sigurado nga mapriso ka, kay may bata ka na sa ginaupod-upod mo. Nagahipos lang ang bana ko, tita. Ginistorya niya ako, nga kung pwede, 1.5 na lang ang hatag niya para sa mga bata, kay ginakulang gid siya. Naluoy man ako sa iya, tita, gani nagpasugot na lang. Ang importante, makahatag lang siya kada bulan. Maskin 1,500 na lang ginahatag niya, tita, pero kisa nagapalya pa siya. Dangat nga nauntat naman ang paghatag niya para sa mga bata, tita. Nagbakasyon naman ako, tita. Balan mo, yearly ako nga nagabakasyon. Ginpatawag ko naman siya sa barangay para nga maghatag naman siya sang financial support sa mga bata. Kung tutuusin, kaya ko ang mga bata suportaran, maskin hindi siya maghatag. Pero ang akon lang, maskin sa amo na lang na nga paagi, hindi man maglayo ang buot sa mga bata sa iya. Kag para maglapit man ang buot sa mga bata sa ila amay. Sa subong, tita, mayo man kay siging hatag niya, maskin paano, kay ginakuha lang kada katapusan sang bata ko sa iya. Subong, ari man gihapon ako sa abroad, kag wala ako makabalo kung san o hasta ako diri. Subong, tita, ang akon bana, nagaupod na sila sang babay. Kag may duha naman sila kabilog nga bata. Kag kung magbakasyon ako, tita Reg, kag magkitaay kami sang ex-husband ko, daw pareha lang, nga friends na lang kami. Happy na ako sa kung ano man ang naabdan ko. Nakakita sa mayo nga amo, nga pamilya, ang pagkabig nila sa akon. Subong, tita, dalagita, kag soltereto na ang akon mga bata. Tani madamo pa ko istorya sa imo, pero dumalawig digid ini, so pasensya ka na sa kaliwigon sa sulat ko. Ikaw na lang ang bahala, dira, no? Pasensya kay madamo ako mag-shortcut sa mga words ko. So madamo nga salamat sa pagbasa mo sa akong sulat. Kabay na lingaw kuman ang imo libo-libo nga mga tagpalamati. More power and good health, tita Reg, ang matinahuron. Aquarius 18, sang Iloilo. So this time, each of you, no, may kanya-kanya ng pangabuhi. Ikaw, you did not mention anything about having a new partner, pero ang balaan mo lang, no, ngati sila, kagsang iya nga bagong nga partner, may duha na sila ka mga kabataan. And it's good, no, nga gintuman yaman ang iya nga promesa sa inyo nga mga kabataan, nga maghatag sang imo nga ginapangayo ang sustento para sa imo nga mga kabataan. And your intention, no, para nga himuon niya ini, nga ginakompel mo siya nga himuon niya ini ang pagsustento para hambal mo hindi maglayo ang buot sa mga kabataan sa iya, which is nami gid, because the fact remains, no, whatever happens, the fact remains nga siya gidya ang amay sang imo nga mga kabataan. Ang imo nga problema kag ang iya nga problema ninyo sa isa kag isa are just yours, no? Pero ang mga kabataan, inyo na sila yung duha responsibilidad. And hindi man manami ituod, no, nga maharbor ikaw sa lain sang buot or kaakig sa iya nga ti knowing, no, nga he already made his choice. Kag sad to say, no, maskin pili niya to ang babae, he created a new family. Kag kamo, dugin pili niya mga kabataan sa imo, kag ginabless ka man, no, nga ti makayanan mo.
ang pagsustento, ang pagpadako, ang paghatag sa mga needs sa inyong mga kabataan, but sa gihapon gina-compel mo siya nga maghatag ka so that the children would know nga ang ila amay wala man nagapabaya sa iya nga mga responsibilidad, no matter nga ti or regardless nga ano na kamo, hindi na kamo buo bilang isa ka family kag hindi na kamo nga duwa no ang nagaupdanay. So kahibalo mga kabataan nga ikaw na lang ang naga-sustento gid sa ila, ang ila nga amay may bago na nga family, but nevertheless bisan tag 1.5 lang na no. Let's hope nga ti ma-feel sa mga kabataan ang iya nga concern, and at the same time no hindi lang madula ang ilang love kag pagrespeto sa ilang nga amay. Kag mayo man na no nga ti there is no need para nga i-down mo siya sa imo nga mga kabataan, of which I guess wala mo man ina ginahimo, nagadalag ko ang imo nga mga kabataan, so sila na no ang bahala nga mag-fathom kung ano nga klase ang relasyon may ara ka mo, and at the same time ano nga klase siya sa ngamay, that would be based no kung paano niya man sa pupuhon ang iya nga mga kabataan, kung paano niya paintindihon nga even if naghimo siya, nag-create siya sa amo sina nga problema, pero sa gihapon palangga niya ang mga kabataan ninyo, and sa gihapon willing siya nga magsuporta, maghatag sang ilang nga mga kinahanglanon. So I agree with you no, there is no point para nga irinaway pagid kamuya further, kundi nga mangin co-parents na lang kung wala na gid man sang tsansa no nga mabuo ka mo liwat as one family, kay ti siya do ka clear naman to sa iya no, di nagadamo na ganing ilang nga mga kabataan. So if susubong ang status ninyo, kung magkita ay kamo you said do friends na lang kamo, ti mayuman no nga nalabot nyo ang ina nga level sa inyong nga relationship, because not all could become friends no, hindi tanan nga mga magka-ex could be friends, pero ikaw siya siguro no gina-try nyo man to really accept nga ti bag-o na ang sitwasyon, kag ang inyo na lang commonality amo ang inyo nga mga kabataan nga sa gihapon mahimo ninyo ang inyo nga mga responsibilidad bilang maayo nga mga ginikanan para sa inyo nga mga kabataan. Ang inyong mga kabataan sila na lang na bahala kung ano ang paglantaw nila, pero mas manami gid no nga hindi man sila mag-harbor sa malain nga balatyagon towards their father, sa imo nga bulig no, siguro pwede man na nga mapaintindi mo it's not their fault, kag ang importante dira ang assurance ninyo nga regardless amo na ng inyong nga nadangatan sa inyong relasyon bilang mag-asawa, pero sila sa gihapon ang inyong priority. And I just hope no nga ti parehos ang level sang inyo nga pag-take sang amo sini nga inyo nga responsibilidad sang imo nga husband, like kung ano ang pagpalangga mo sa mga kabataan mo, ang imo nga bana bisan may bag-o na siya nga family sa gihapon no, mapakita mapabatsyag niya ang kaangay man nga pagpalangga sa inyo nga mga kabataan. So thank you so much gid sa imo Aquarius 18. Be happy no para sa imo kaugalingon kag para sa imo nga mga kabataan, and nami gid na that you chose to forgive so that wala ikaw sang burden nga i-carry sa imo nga pagpangabuhi. Ma-focus ka na lang sa atipan kag paghatag sang maayo nga damlag sa inyo nga mga kabataan. So good luck, and madamo gid nga salamat. You take care and be the best mother, be the best parent that you can be sa imo nga mga kaanakan. Ang aton nga oras 53 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon, magabalik ang KLP pagkatapos lang gid sa pila ka may importante nga mga pahibalo. Nagabulig sa paglikaw
Sa nanuhay tuay nga balatian, ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanuyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglataw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade. Sa inyo over the weekend, gusto niyo ina ang i-share diri sa kahapon lamang program or may ada ka mo yan sang ginatulok-tulok na, no? Inagihan nyo sa kabuhi. Nga daw, super willing na gid ka mo nga i-share ini. Pues, kung mo na sila, ang inyo nga gina-feel as of this time, pwede na ina, no? Nga masulat, kung may computer, or may somebody nga pwede nga ma-request, para nga i-computerize, pwede gid, no? Nga ipa-computer, ang inyo nga istorya sa kabuhi nga luyag nyo man ipagigbahin diri sa KLP para mas madasig ang aton nga pagbaton sina. I-email ninyo sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa mga mahiligid sa gihapon nga magsulat, mas naanad nga magsulat, and we understand that sa aton nga mga seniors dira especially. Sige, just continue writing your beautiful stories kag ipadala nyo lang ina diri sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, 1,000 pesos nga cash ang nagahulat sa aton nga lucky winner every week. So, ipadala na ang inyong mga istorya para nga mag-enjoy na kita sa pagbasa sina everyday kag kamo dira sa pagpamati kag sa paghatag sa aton tanan sa mga inspirasyon kag manami man nga mga giya sa aton nga pangabuhi. Thank you, Gid, whatever it is na gina-share nyo diri sa amon. You're giving us ideas, no? Like say, kung kami man sa amon sila ang sitwasyon, makakadto man kami dira, no? Sa inyong ginaagyan or na-eksperyensyahan,
we would remember your story kung ano ang inyong ginhimo. So kanami ilang gid, helping each other, inspiring each other through the stories na gina-share ninyo diri. So balikay kita buwas, mga kabomba, madamo gid nga salamat. I'll be waiting for your stories sa gihapon ninyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.